Cloud formation nga kaangay isang higante nga isda. Nakuhaan laragway isang isa ka 19 anyos nga estudyante sa Banwa sang Hinubaan, probinsya sang Negros Occidental. Mahilig sa nature photography si Marvin Atay Ibanez, tumandok sang probinsya sang Iloilo. Gamit ng cellphone, masamisini ginakuhaan sang litrato ang mga matahom nga sunset, beaches kag nature spots sa Banwa sang Hinubaan. Magluwas sa grade 12 student, nagapangisda man ini. Sinilang weekend dala sang kasubo nga magagmay lang ang ilan na hulik. Matapos ang malawig nga inadlaw sa lawod, nagpahunay-hunaw ini sa baybayon agod liwat saksihan ang pagtunod sa adlaw. Amo na lang iya kasadya sa nakit-an ng cloud formation nga daw kaangay sang isa kadako nga isda. Viral karon ang picture ni Marvin. Para sa iya ang litratong mensahe gikan sa kalangitan nga siya ang magpakabakod. Bangod sa nakita nga pinasahi nga cloud formation, nagalaom si Marvin nga may bugana sila nga regalo gikan sa kadagatan sa madason nila nga pagpangisda. Tanda lamang ini nga kinanglan mangin mabakod gyapon ta nga sa aga nga struggle ka pero pagkahapon mayara gyapon ta sa ginatawag nga paglaom.